Karon nga adlaw Webes, Mayo 27, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Kag-aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Intertropical Convergence Zone na parayon nag-apekto sa Southern Mindanao, samtang easterlies naman ang nag-apekto sa ibang nga bahin sang Pilipinas. Ang Western Visayas ang mag-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan kapag ulan karon nga adlaw. Samtang ang temperatura mabatyagan sa 26 to 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak, las 5:21 kaina, samtang ang kung magatunod naman, las 6:01 karon sa gabi. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita, Morning Edition. Life Extension. Okay, good morning na dira liwat sa aton mga kaaksyon. Kag dira sa kay Kay ano? Jesselyn Andrada Tiangson, Athea Kim Riman, good morning man. Kag kay Noel Amar. Kay Alex Montesa, may aga man dira sa imo, no? Kag pangitaon ko pa diyan nga akon nga mga kuano, Mga Olipores. Nan. Ana Sinoro, good morning. Sa La Carlota, no? Sakay, of course, si Ma'am Vanessa Mayo is also monitoring. Kag kay Migo ko Kap Kagawad Noel Libuon, good morning mandira, no? Sakay, sino pagit din ni? Sige, kay Janet Dilino, good morning man. Ang imo danay tamyawad ang mga lista mo. Wala pa may gasulod, pero matamyaw lang kita. Of course, kay Maninoy One Ball, liwat active kay Maninoy Alma dira sa Las Vegas. Of course, salamat gid sa pagpamati kag pag-monitor always. Kagawad King Rumbines dira sa Banwas ang Hinubaan. Good morning man sa nagapamati. Dira sa Banwas ang Hinubaan, of course, SB Jason Tupas. Good morning man. Kag si Kagawad Michael Baroca Rombines, Yes. may aga dira sa Hinubaan. Yes. Sa Barangay 1. Amo na yung greet ko siya kanina una, tapos gito. Dyan si Jan- si King Rombines, nag-greet mo na ganun. Yes. Kaya Sir Noel Amar, pag-greet niya lang ko ng friend niya, si Boy Jolingo and Rayboy Alunan, kag sa hinablos niya nga si Taboy Derla, kag mga taga-EFC. Of course, kaya Sir Tope Purano, good morning man, dira sa may Orlidos. Restaurant. Ang Jan kag Nonoy, nga acoustic duo. Yes, no? good morning. Nonoy Andan, good morning dira, no? Aha. Si Rochelle Evangelista, ginagreet naman ang migo niya pangape, si migo niya Roy. Yes, migo Migo niya Roy. Good morning, Migo Roy. Sige, mayo lang nga pagpangape, ano? Si Joseph Pacifico, good morning man, sa Pusoy Kapihan, San Enrique. Ginagreet naman si Rosalinda Buenafe. Kag, sige. Amor Malayang sa Barangay Hagimet, La Carlota City. Yes. What's going on in Texas kuno sa kay Judy Dunn? Oy, si Judy Dunn todo ay nako Wala na siya ka ano. kabati aw. Medyo busy siguro. Si Michelle Unabia Colantro. May agaman, ginagreet niya lang si mama niya sa Don Salvador Benedicto. Good morning dira, no? Si Kate Cardones, good morning man. Kag kay Mary Joy Camero dira sa Hong Kong. Good morning. Good morning man, Lieutenant Colonel Luel Garinganao, nagapamati Di na sa always Kawayan? sa Kawayan. Okay. Oo. Kag of course sa kay Major Wilfredo Benuman man sa Valladolid. Good morning kag sa akon man isa ka Maninoy, Captain Joseph Katunina. Mayo lang da nga pagkuan Kapag din si mo si Sir Katunina. Actually nag-apply siya sa early retirement. Amo na siyang sa EB Magalona? Yes, nga halin man sa Valladolid. Sir Sol Katunina. Lama Barnat sa Sawadi ka Bacolod, dalhin din sa Thailand. Sawadi ka. Sawadi ka. Oo. Silent S, no? Oo. Nga may S pa. Among ginabla, hindi ko kasi mag-guess. May mga spelling nga wala mo lang daw pulos ang Nga, letter. silent man lang, nga ibutang pa na. Gani.
Nya ginatake sa mga katapos ang Green Beret ang kanya sir ng Green Beret na nya ha nga may nagambal diri sa aton nga ang Green Beret beret kuno Green Beret nya ano ang pulos sang tea nga may tea. Sakto man ah. Amo gina sa English. Sige. Michael Malvas, good morning man. Si Dugay na utang ko. Si Tope. Kag Rosalina Arellano Espadero, good morning. Standby na sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Nag-issue naman ang Bacolod City Legal Office ang cease and desist order batok sa operation kag business activities sa Purok Mabiduloy Gondos, Barangay Sumag, kag Purok Punta Balas, Barangay Panukoy, siyudad sang Bacolod. Ini ang na-address naman kay Engineer Andres Taculod kag ang CDO nagwa kasunod sang reklamo ni punong Barangay Rodney Carmona sang Barangay Sumag ang kusing niligar illegal nga aktibidad sa lugar. Ang CDO ang permado ni Attorney Ruben Michael Sabig, ang pamuno sa City Legal Office Enforcement Unit, kag aprobado ni City Legal Officer Joselito Bayatan. Nasaad sa CDO nga base sa inisyal nga impormasyon nga natipon, ang operation kag business activities ang pagtapas ng bakaw sa 2.3 hektarya, ang pagtukod sang wharf kag development sang beach resort ang nagatugas sang pagkaguba sa palibot, magluwas pa sa peligro sang pagbaha. Sunod sa CLO, ang operasyon kag business activities sa lugar ang ipaidalom sa evaluation base man sa provision sa City Ordinance Number 318 ukon ang Quarrying Code of Bacolod City, Presidential Decree 705 ukon ang Forestry Code of the Philippines, kag Republic Act 7161 ukon ang Revised Forestry Code of the Philippines. Ginpahag naman ni Senado Bago Chief Engineer John Nathaniel Herangaya nga gina-finalize pa ang kaso nga ipasaka batok sa pagtapas ng puno sang backhouse sa Sumag River. Sunog kay Herangaya, magasapol pa sila liwat sang complainant nga si Captain Rodney Carmona sa Barangay Sumag antes i-file man ang kaso. Dugang pa ni Herangaya, ang Senado Bago magaserbi nga witness nga wala maka-issue ang ila talatapan sang tree cutting permit. Sunog kay Carmona, iya pa gina-review sa legal officer ang kaso kag posible ini ang ma-file sa Biyernes nga adlaw sa Regional Trial Court. Ginpahag sang kapitan nga ang respondent sang kaso among developers sang lugar. Una na, ginpahag sang ginreklamo nga si Engineer Andres Taculod nga kompleto ini sa dokumento kag papeles kag handa at tubangon ang anuman nga kaso sa korte. Supporting documents, so ginpa-review ito sa iyo legal officer. Kaya kung mag-file, upod mo kami na mag-file mo. Bali mo, pwede ka mo sa RTC. Okay kaming witness, certification, wala kami 3 flat cutting permit. So ginaulat na mo ng finalization, tapos siguro may meeting mo kami doon ni Kapitan before na mo i-file. Ang Sendro Bago Chief Engineer John Nathaniel Herangaya. Madamo sa gihapon sa mga negrosanon na nagaduwa sa pagpabakuna kontra COVID-19 bangod sa ginapalapta nga mga fake news sa social media. Inagin pahag ni Provincial Health Officer Medical Specialist Dr. Jessica Fama. Suro kay Fama, madamo asang madali magpati sa mga impormasyon nga gina-post sa social media angot sa bakuna bisan wala may baluan kung ano nga source ang ginhalinan. Bangod sinig ipanugyan ni Fama sa publiko nga magpati lamang sa mga impormasyon halin sa lehitimo kag valid sources pareho sa Provincial Health Office kag World Health Organization. Duwa pa ni Fama, dapat man nga likawan ang pag-share sa mga fake news agud hindi makatugas ang pagkabalaka sang publiko. May ara gyapon sang mga naga-doubt about vaccination, no, kay tungod nga damo sang mga fake news na nagalagaw sa social media. So ang aton nga ginaayo ta ang mga tawo wala nga hindi lang basta-basta magpati sa social media. Mapati kamo sa mga valid kag lehitimo nga mga sources.
Ginatutukan naman sang Provincial Health Office ang kampanya kung paano matapnang local transmissions in COVID-19 sa Negros Occidental. Sunod kay PHO Medical Specialist Dr. Jessica Fama, ang local transmission na mo nagpadamo sang kaso sa mga nakaligan nga adlaw, mangod kalabanan sa mga ini naghalin sa pagtipon-tipon o kon mass gatherings. Nagasalig si Fama nga mapaganagan ang local transmission sa mga masunod nga inadlaw, mangod sa gin-implementar nga 7-day suspension sa mga non-essential travels. Halin naman sa syudad sang Iloilo, Banwas ang Dumangas kag Negros Occidental. Liwat nga ginpangabay ni Fama ang publiko nga magpabakuna kontra COVID-19 pagi sa pagparehistro. Mayo 20 ang ginumpisahan ang mass vaccination sa mga empleyado sa gobyerno provincial sa Negros residences, kabay naman sa Barangay Capitolio Vaccination Program. Mostly local cases kita because nga controlled man ang travel subong and amo nang aton nga gusto i-control ang aton nga local transmission. So aton gyapon nga ginahangyo ang public, ang mga tawo nga hindi anay magtipon-tipon. Kabayan sa pagpahayag ni PHO Medical Specialist Dr. Jessica Fama. Sa duga pa naton nga balita lokal, aminado naman si Bacolod City Mayor Evelio Leonardia nga may kursonada man siya nga bakuna batok sa COVID-19 vaccine. Abang mas ginpili sini ang AstraZeneca vaccine bangod ini ang ginbakal sa syudad para ibakuna sa mga Bacolod nun. Sa interview sa Action Firing Line, nagpasalamat ang alkalde sa ginpadala sang gobyerno nasyonal nga bakuna agud mabakunahan ang mga priority groups. Subungan nagpasalamat man siya sa Ayala Malls, SM Mall kada kalain nga barangay sa kooperasyon para sa vaccination program sa syudad. Ginapaabot nga 70 tubtob 80% sa populasyon sa syudad sa Bacolod ang makabenepisyo sa AstraZeneca vaccines. Nagpapanawag naman si Bacolod City Mayor Vilio Leonardia sa Executive Order No. 28 nga magahimos ang guidelines para sa hospital supervised home isolation para sa asymptomatic kag mild ug moderate COVID-19 cases sa syudad sa Bacolod. Sa interview sa Action Fighting Line, ginapahayag sa alkalde nga isa ini sa dugang nga measures sa syudad bangod sa nakitaan nga mat-amat na nga nagakapuno ang mga hospital sa pagbaton sa mga pasyente. Sunod pa kay Leonardia, mga barangay anuman ang ginatugyan sa pag-seal off sa isa ka lugar nga ipidalon sa hospital supervised home isolation. Dugang pa ni Leonardia ang home isolation kung ang pasyente na enroll o kung na-admit sa programa. Ang iyo epektibo Mayo 26 o kung na Miyerkules nga adlaw. Ginanunsyo naman ni City Councilor Ayesha Joy Villaflor nga zero backlogs ang pag-akomodar sa mga authorized person outside residence o kung APOR nga nagasulod sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Villaflor, chair sang APOR karon nga naga-daily average sila sang 100-250 ka APORs. Ginkalipay ni Villaflor nga maayo na ang system sa SPAS nga wala na karon nagabisyo ka naghaganaga naman ang reklamo. Ginklaro ni Villaflor nga mga APOR nga nagapositibo amo ang mga individual nga nagapa-reswab sa syudad matapos makabatyag sa sintomas o kung base man sa desisyon sang kompanya nga ila ginatrabahuan. Everyday, ang aplikant natin sa ESPAS, mga more or less 100 to 150. We're very grateful sa bongkay ka namin at ang system sa ESPAS. Wala naman yun, nag-issue. Zero pending application, determine amon nga goal sa committee on APOR. Oo, kumbaga subong wala ka backlog. Wala lagi kami backlog action din. Ang kabayan sa pahayag ni Councilor Ayesha Joy Villaflor. Sa katapusan nga balita lokal, nagpakain naman sa pasaylo si Father Ernie Larida, isa sa Board of Directors in Central Negros Electric Cooperative angod sa pagkatrasar sang permahanay sa Memorandum of Understanding nga tuyo magsabat sa pila ka issue kag pamangkot sa mga konsumidor. Sa interview sa Action Firing Line, Agosto 25 sang nahimo ang MOU kag Abril 13 kung tani ini permahan. Rason nga sang nakabaton si Larida sang kopya ginhingyo sini nga iya anay tun-an ang kaundan kung nga naglawig antes pa permahan. Apang wala naman ginapaabot ni Larida nga magpositibo siya sa COVID-19, rason nga wala sini natutukan ang nasambit nga issue. Ginklaro na ni Larida, wala niya ginpunggan ang ginadso nga MOU sa Power Watch Negros kag Seneco sa baylo, ginpospone lang sa tuyo nga matun-an ang kaundan. Una diri Abril 25 sang gisi sang o kon Mayo 25 sang gisi sang Power Watch Negros ang MOU sa rason nga naglawig na nga panahon apang wala ini ginaktuhan. Pfizer vaccine mahimo aprobahan nga gamiton para sa nagaedad 12 tubtob 15 anyos. Samtang mga opisyal sang LGU nga nagademand sa exclusive supply sang Pfizer ginpaandaman sang presidente. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga ka-action!
sanligan. Tingog sa probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipag. Good morning dira kay Remia Garcia, Rosana Lopez Villanueva, good morning man. Kay Liza Joy Ilon Amoroso, Christine Menyes Villalobos, kag sa tanan ko nga mga members ng Energy Fans Club. Yes. Kay Ma'am Pinky Teruel sa Barangay Villamonte. Lito Dayap, kag kay John Arlos. Good morning man. Judy Don. Ari na si Judy Don, no ah? Ano siya? Ari lang ko nga monitor ah. Tamyaw ko sa gwapa kong amiga Vanessa Mayo. Hindi ka hipos-hipos na siya gali. Ara sa gali si Judy Don, no? Kaya kumusta sa ni Kwan eh. Ni Ma'am Ma'am Van, Van. no? Sige. Diin ka natadapit na. Dali ako kay Michael John Season. Ginagreet siya lang si Victorio Daddy Pok Hison. Boss Ramon Piudena, Solpicio Garciano, Batch 88 Sumag Elementary School. Good morning. Yes. Kay Gerald Gadudo, good morning man. Kag Ma'am Cory Vida, hello. Still watching ko no, alas ano na to sila, alas 2. Kay Richard Diet Pacheco, good morning man. Kay Remar Gicano Haliazgo, good morning. Kag hambal ni Ma'am Vanessa, thanks gid day basi magbisita kami da sa vacation ko kag sa Arizona. Wow. Sana all. Jimmy Young, good morning. Nagapamati sa Barangay Hall dira sa Sumag. Damo da sila ko no. Damo sila sa kamusta ang barangay. Sumag River to? Damo ta sila guro sa Barangay Hall. Aga para na sila. Yeah, so pulo pangapi na pamahaw. Good morning na lang dira kay Kuana, kay amigo ta Maui Cañada Jr. Yes, good Ready na to ko morning. nung Pink Ivy na mo ni Action Dorel. Wow, bongga. Gusto mo man? Yes, so ambal mo to diba? Dadalaan niya ko to. Kay dalon niya to kuno sa Kuan sa Monday. Wow. Kaya na sa PWD office ng Barangay Sumag mo. So ready na to kuno ah. Okay, good. Kay John Vicente, good morning. Greet niya lang ko ng family sa Himamaylan City, Barangay Carabalaan. Family Vicente from John Vicente of
Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Kay Mike John sa Molde Seva, good morning man. Monitor lang sila sa Moises Padilla, ginatanaw niya ang sa Molde family. Seva family, salamat gid. Kag Buylugan Brotherhood. Kay Noy Erwin Gonzalez, good morning man. Kay Anlene Mabaling from Barangay Agisan, Himamaylan. Aragyapon si Ma'am Homa Lomina. Kay Dari Pastrana from Barangay 5, good morning man. Hambali Ma'am Vanessa Mayo, greet niya lang ko no, ang iyang Uncle Nards Herrera sa Jensan and sa tanan niya nga cousins man from Minnesota. Thank you so much. Nathan Borromeo, good morning man. One of my favorite radio stations here in Negros Occidental in terms of delivering news and updates. Fair and balanced radio station. Salamat yun, Nathan. Perfect. Dina Decrepito, good morning man. Sa halin sa Barangay RSB, Lourdes La Carlota. Blaser. Good morning. Barangay RSB sa La Carlota. Carlota. Yes. Kag kay Lourdes Blaser, good morning man. Kag kay Mila Alit, good morning dira sa imo. No? Kag sa kay Rochelle Fulgencio Susana. Sa Barangay Pandanon DSB. Kay Marlene Flotenia. Mayang aga man dira sa imo. Yes. Larry Rico dira sa may Kalubay sa Sampinet. Kag sa kapihan ni Lani, good morning dira. Kapihan ni Lani, good morning. Kay G. Villarinting Huy, good morning man. Action Boy and Action Eden, watching live from Bago ko no. Kay Joy Drilon, good morning man. Of course. Kay Teacher Romela Arevalo, kag sa Yabanang. Ilustre Arevalo. Yes, kasi Yabanang Tito Shello, kag si Axel of course. Kay Rolin Aparecio, good morning man. Kag sa 74,000 nga nagatanaw sa aton Facebook Live. So, salamat. 74 million. Ay, million gili. Kulang isip ko. Mga kadamuon sa Pinoy nga dapat tani mabakunahan. Oo. Di pila pa lang subong, isa pa lang ka milyon. Kapin, isa ka milyon, Action Boy. Isa lang ka milyon. Sige lang kay... Layo pa man ng December. Ako basta bakunahay, babakuna ko din kung bakuna. Kaya basig Yes. ba mo anta? Yes. Basig Baka ba kung mahilulsol chimpo nga. naman bala. Basig ba chimpo bala ka gusto mo na papakuna. Wala na. OMG. Tapos na. Ha? Oo. Kinalang babakuna gid, no? Kay... Yes. para nga kung mag-igo ang COVID-19, may protection Makalikaw-likaw ka. Kalikaw-likaw kami pak. Okay na tani mo sukunan mo. Wala, hindi na tani kinanlan. Hindi na kinanlan. May pakpak pa kapag ito. Kay Miles Martir, good morning. Hambal, may nag-comment niya, mali na ano na si Action Boy, papamuyo nga. Ano na epekto na sang sang bakuna. Pila ka na kadlaw after na bakunahan. Sa Saturday ka yung bakunahan, no? Friday. Friday. Friday last Kamusta man ang pila ka days after? Okay mo Tuyo lang. ka lang yapon? Ha? Tuyo ka lang yapon? Tuyo niya. Hindi ang katuyo mo yung sa klase mo na yan. Dati sir wala ka mga nabatya. Kising ko man niya way ka sir ga sila kay sige tulo mo. Ko wala man. Niya wala ka ginatuyo lingkod dai. Bakuna ka sa wala ginatuyo ko yung Ginatuyo na ko yung daan dahil sa wala ka na daya Ginatuyo na labot. ko nga daan niya. Oo. So hindi na pagbabangding bakuna kay ginatuyo na ko yung daan. True, Kaya Wes. na pa lang yung wala pa ko na bakunaan. Tuyo na ko yung daan. Kay daan si Action Boy, grabe gini ka, grabe gini ka persistent ka student. Every day may klase ni siya yan. Yes, kaga... Bisan summer class. Kag nag-overtime pa ko na sa review. Overtime, oo, yes. Review pa ko Kaya na para ya. pagka the following day, ma-perfect na, no? Yes. Hindi mo daan mabalaan. Sa ila dan school ni Sir Boy, do kisabla do hindi mo mabalaan kung sinong imo nga mga upod sa group. Sinong imo kasumpong. Oo. Kasumpong. Upod pagid sa group Upod sa kasi group. syempre dapat may bisan group work pa na pero individual grades. Individual grades na siya. So oo. dapat tun-an gid mayo. Yes. So, okay. Kung hindi ka magtuon mayo, basi mas dako imo tuition da. Uuwi kang luhaan. Oo. Oo, ayaw ka gid sang pamayad sang tuition. Perfect. Ano sila nga niya kita mo to na may mga dugo to na to nga kwanto. Nya nga. Kilid. Nya Kilid. dugo. Nya dugo naman buli. Kaya grabe, na pinaka-oras klase ni Action Boy. Ay, na mga taga 4-5 hours na. Oh, wow! Grabe, no? May break time na. Oo, eh. Good. Ano May, important? may recess mo na mo. Oo. Pero grabe, do, kabati ko ang kalabanan sa klase niyo, yung workout, gid ang arms. Ay, oo, arm. Ka bakod ka blaw. Oo, gamamo na mo. May swimming pa dala. Breaststroke.
Stand by! Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga Aksyonalita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:33. Detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Food and Drug Administration Director General Eric Domingo nga posible aprobahan sang ahensya ang plano nga ginaduso nga gamiton sa pagbakuna para sa mga kabataan nga edad 12 tubtob 15 anyos ang Pfizer. Sa briefing ni Presidente Rodrigo Duterte, ginpahayag sini nga nakabaton ang FDA sang amendment gikan sa Pfizer nga nagalakip sa mga kabataan sa Emergency Use Authorization. Sunod kay Domingo, gina-evaluate na sa karon sa mga eksperto kag may baluan sini nga semana kung malakip na sa mabakunahan ang mga kabataan. Ginapaandaman naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga local government officials bungod sa ginaaligar may pila sa ila nag-demand sa exclusive supplies ng Pfizer nga COVID-19 vaccine. Sunod kay Duterte sa iya Talk to the Nation, wala sang supisyente nga supply ang Pilipinas ng COVID-19 vaccine gikan sa Pfizer. Rason nga hindi dapat ini pag-ihatag sa kung sino-sino lang nga nag-demand sini. Naibaluan kalabanan nga bakuna nagabot sa Pilipinas ang Sinovac gikan sa China nga naglambot na sa masobra 5 milyones ka doses samtang kapin 200,000 doses pa lang ang nag-abot gikan sa Pfizer. Nagpahandam naman si Presidente Rodrigo Duterte sa mga barangay officials nga nagapahanugot sang mass gathering sa ilan na sakupan nga lugar. Ini ang ginpalayag sang Presidente sa public briefing kagabi Mayo 26 matapos isa ka super spreader pool party ang gid-report sa siyudad sa Quezon nga nagresulta sa pagkapositibo sang 54 ka mga persona. Sunod kay Duterte, presos nga mga barangay officials nga iya ma-monitor nga nagapanugot sa kaanay nga mga pagtipon-tipon bangod nagahimo ini sang ginatawag dereliction of duty sa idalom sang revised penal code. Ginmanduan man ni Duterte ang Philippine National Police kang Department of Interior and Local Government nga arestuhon ang mga barangay chairpersons kung mahitabo kaangay sa siyudad sang Quezon. Sa iwan pang balita national, nagsungka naman kay Mandaluyong Mayong Menchi Abalos kag Metro Manila Development Authority Chairman Benhur Abalos Jr. ang suspetsado sa pagbaligya sang COVID-19 vaccine. Ang suspetsado ng kilala kay Kyle Bonifacio ang nagapanginwala sa akusasyon. Sa press conference, ginpahayag ni Bonifacio nga wala siya nagabaligya pero ginahatag lang sa iyang resibo sang persona nga wala man niya ginhingadlan. Wala na naghatag sang dugang nga detalye si Bonifacio kag ginpahayag ay hatag sini ang iya testimonya sa kapulisan. Ginasuportahan sa DOLE ang inaduso nga panubuhon ang quarantine period sa mga nagapauli nga mga overseas Filipino nga kompleto na sa doses ng bakuna kontra COVID-19. Sunod kay DOLE Secretary Silvestre Bello III, nagapasalamat ini sa rekomendasyon ni Tourism Secretary Bernadette Puyat
kanagalaom nga aprobahan sang National IATF. Dugang panibelyo, madulaan sang gana ang mga turista nga magbisita sa isa ka lugar kung kinahanglan nga magtiner sila sa quarantine facility sang napulo kadlaw. Sa karon ng mga returning OFW kag balikbayan ang kinahanglan nga magtiner sa quarantine facility sang napulo kadlaw kag sila ang iswab test sa kapitong adlaw sa pag-abot sa pungsod. Sa katapusan nga balita national, nagpagawa naman sa schedule ang Department of Education para sa graduation kag moving up rights ng mga estudyante sa pungsod. Sa Education Secretary Leonor Briones, may magpatiyan sang end of school year rights ang mga yara sa kindergarten, grade 6, grade 10 kag 12 sa Hulyo 12 tubtub 16 matapos ang school year end sa Hulyo 10. Sunod kay Briones, yara sa desisyon na sa mga pribadong eskwelahan ang pagpatiyan sang graduation rights base sa ila school calendars. Naka-focus ang themes ng graduation rights sa tuig 2021 sa strengthening the quality of education amid the COVID-19 pandemic. Ang aton mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita special kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio. Okay kayo. Good morning, Danay, of course, kay Ma'am Jinky Dialagdon sa family na sa Barangay Pandanon, DSB, kag sa tanan nga members ng EFC. Dayna Magbato Malabago, good morning, man. Hambal ni Ma'am Vanessa kag Ma'am Jinky Dalagdon. Congrats, ARB, always number 1. Thank you. Yes. Ari na si Kagawad King Rumbines. Okay, gid kun ma-vaccine ka para may panaming kagamay sa virus. Ako graduate na sa Sinovac vaccine. Good.
Kay Sir Robert Roma, greet nilang kuno Cap June Lidesma. Happy birthday from Isabela. Happy birthday to you. Ay, Yes. Oh, hala. ano to? Ano na yung imo man? Kaya nakapadayan may nagkaladagdag ka Ay, nga mga... kaladagdag, may natuyo ko. Ang imo da nga mga manggad ka kaladagdag. Oh, kita may baka pa confetti to actually. Pa-confetti to kay birthday ni Cap Junjun. Yes, happy birthday Cap Junjun. Good morning dira kay ABC President Ed Pregua sa Isabela. Yes, good morning dira sa imo. Alegria Magtang Portal, Ma'am Alig, good morning sa imo. Kay Classmate. Mary Grace Ignacio, good morning man. Kay sa 68 million nga nagatan-aw sa aton. Yes, Dula ang Send Stars, no? Do ay hindi na makasense ang stars. Nga haw. Ano ba ta? Way ko kabalo kay daw. Makatatabi si Mark Zuckerberg. Si kuan lang si Action JM lang kayang-kaya na na. Oh, siya JM na tabo. Ay uli pa nato siya masulod. Duli pa na Nakita mo wala pa siya katamwa. Sungkap yung piyong mo na siya. Oh, kaya tingin na imagine Tulugan mo na kung sino siya. naman ang ginano ya. Sino naman na guro na Ginadabgo ya. Wala iko bala kakatila ka na sa iya na nga arko 17 ano na? Ano na? Ang iya bala nga mga ka-fishbulan, bala kay mga katemperahan. Katilaw ka to haw. Way pa. Wala mong gani, pwede man tani kalaga subong no? Kung pwede pala no. Matawgan man lang na. Gani. Maya pwede lang na matawgan kag masiling nga pa-deliver dan na yun. Dula gid siya plano. Oo, di ba? Pa-deliver kay para makatilaw man sila, no? Oo. Sige lang ah. Mabalik lang ako, no? Oh, aran na si Kuan, no? Si amigo ta Maui Kanyada Jr. Sir, good morning. Tugo na da kadaan. Sang ano? Tinsyalin nga ne? Sang pink ivy. Ay, galing, sir! Ang pink ko na timing, ginabasa ko di si Tita Mimi, oh. Abi mo ang pinaka the best yun nga kay Baloka. Available na siya sa PWD office Monday kag Friday. Oo. So ang pinaka the best din na nga magkadto da ikaw. Kay day off kaya Monday mo. Ay, amo na. Oo. Timayo lang ako, wala akong mga prior activities. Baw. Kabalo ka, hindi bala ka busy person sa akon. Busy as a bee. Oh, lapit ba lang sumag? Bala sa paano ko inugay kada? Di ko may duty kuya. May duty. Kastalas ano lang. Nastalas ano lang haw. Kasi na permina na kami kakita na ni Maui ya. Kamuya way pa. Amo na You should meet the guy. Wow! Section Dorel, ikamulang to bala kaduwa na. Karon mapilitan na lang siya. Ay, Section Eden, tagaan ko na lang siya. Good morning man kay Aaron Tagunera dira sa may Cebu. May buntag, Yes, good Cebu City, Cebu Province, may buntag. Daghang salamat sa paminaw dinhi sa Aksyon Radio. Ano? Daghang salamat sa pagpaminaw dinhi sa Aksyon Radio. Perfect. Okay? Good. Monday ka no, Ano, din mo na yung makita. Eman sa imo da sa comment. May masulod. Okay. Regali ako bago lang nagsulod. Ano? Do aking siya bala Monday Naka-exclamation point. Exclamation point. Monday Oo, naka-exclamation point. Konsin nyo ka mga ulian nun. Mo po natalo mo. Sulit. Kay Nathan Borromeo, watching from Isabela, kuno greet niya lang mga students niya sa STI West Negros University. Bugdaw na kabarangay niya sa Panakiao, Isabela. Good morning. Ikaw na lang kadto bala kay mamigo Maui bala sa kwan ba? Hindi ko kani available sa Monday na ano. Meno ka? Basta lang bala. Labol do sa into. Wow, into! Asa ko hindi ko available into dayat. Ikaw kadto, ikaw available na. Dapat ikaw kadto kay ikaw hindi into. Oo, ikaw kadto, ikaw hindi into. Ako into ko sa Monday. Nan. Sa kay Rosaleo de los Reyes sa 5th Street, Progreso, Binalbagan. Yes. Good. Kay good morning dra. Weng Lim Morales, good morning dra sa Sampaloc. Good morning dra sa inyo. Sampaloc, Manila. Stay safe oh. Alang sa Sampaloc to sa Sambaga sa kilid ko ano. Mahalay mo yung may Sampaloc sa hinigaran. Standby. Sa mga butika Ang
ini nga balita. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, 7:46. Sa detalye na sa Balita International, ginabisuhan ang linibo ka mga Australian sports fans nga mag-self-isolate kag magpa-swab test. Matapos isa ka spectator ang nagpositibo sa COVID-19 ang nagtambong sinampang nga ginpatigayon sa Melbourne. Sa karon 15 na ang na-identify nga nagpositibo sa COVID-19 bangod man sa among nga hitabo. Naibaloan man nga may isa pa ka football fan nga ang naglantaw man sang hinampang sang Collingwood kag Port Adelaide nga mayara sang 23,000 ka iban pa nga nagtambong. Palayag sang gobyerno sa Australia nga ang linibo nga fans nga nagpungko malapit sa ginpungkoan sa nagpositibo nga persona ang ginmanduan nga mag-self-isolate tubtob nga may negatibo nga resulta sa swab test. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, ginpalayag sang Dito Telecommunity nga hindi mangin available ang ila services sa mga daan nga models ng cellphones. Sunod sa ila Chief Administrative Officer nga si Adel Tamano, madamo sa nagaparehistro para sa ila serbisyo nga available na sa karon sa kapin isa ka gatos ka mga banwa kag syudad diri sa Pilipinas. Dugang pa ni Tamano, nag-release na sila sang listahan sa mga smartphones nga compatible lamang sa ila signal kag kalabanan diri ang mga 4G, VoLTE kag 5G technology phones. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 48 pesos kag 11 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 36 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 20 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, ginaistoryahan sa karon sa social media ang ginaligar pagbulagay ni Rabia Mateo kag sang iyan non-showbiz boyfriend nga si Neil Salvacion matapos gindelete o nadula sa Instagram account ni Salvacion ang picture sang Miss Universe representative. Miyerkules ang hapon, na-notice sa mga netizens nga 13 na lang ang picture sa Instagram profile ni Salvacion kag wala sang bisan isa ka litrato nila ni Rabia, lakip na diri ang sweet birthday greetings nga ginpost niya para sa beauty queen. Naibaloan anom na katuig magkarelasyon ang duha kag tubtob karon wala pa sang sabat ang magtimbang nga bahin angot man sa amo nga alegasyon. Sa balita sa sports, ginpamunuan naman ni Anthony Davis ang pagdaog sang Los Angeles Lakers sa score nga 109-102 batok sa Phoenix Suns sa first round ng Western Conference Playoff Series. Si Davis ang nag-score sang 34 puntos, napulo ka rebounds kag 7 ka assist, samtang si LeBron James may 23 puntos kag 9 ka assist. Sa Suns, si Devin Booker ang nag-score sang 31 puntos kag DeAndre Ayton 22 puntos. Si Chris Paul ang nag-score lamang sa 6 ka puntos sa 2 of 5 shooting from the field para sa Phoenix bago sinabatsag injury sa tuong abaga nga inangkon sa Game 1. Sa badumduman Game 1 nagligad, napierde ang Lakers sa score nga 99-90. Ang Game 3 ang pangon las 10 sang aga Biyernes, Mayo 28. Balita espesyal! Good morning! Good morning! Good morning sa aton sa mga ka-aksyon nga nagapamati Yes. over the radio. Sa liwat ha, salamat gali sa Green Muscle, tsakto man ang Green Muscles. Association dira sa may Banwas ang Binalbagan. Salamat yun sa ginpadala nila nga Green Shell. Green Shell. Oo, damo ito sang nakahigop, Damo to sa sang- nagpalamalhas. Ako nagdala ko, Kwan. Nagdala ko isa ka plastic. Alam, nag-take out ko po yung gali. Iwan na din ako magtiner. Kaya Okay. Wala pa naluto ni Joms. Oo, ito gindala ko to. Gindala ko pa tos bago. Wow, bongga. Dami pagid gali na kano. Damo pag ito Grabe nga biyahe sa Green Shell. Kung makambal ang Green Shell, na ano, nagalilingin man ni ulo kay sinyo. Kanon nagilang ko, gidapalingin. Mang ulo ko. Palingin. Salamat, Gid, no? Sa Green Shells. Yes, good morning Danay kay Pangga RR Regino. Nagapamati siya ko via Transistor Radio. Yes, Salamat good morning. kid. Kag-happy birthday, Anay, sa brother ni Ma'am Aligla, nga si Nonoy Fernan Magtang. Happy birthday to you. Happy birthday, Nonoy Fernan Magtang. Alin sa imo nga sis, Alegria Magtang Portal. Yes, perfect. Kag of Perfect. course, sa tanan ng mga taga Energy Fans Club. Yes, good morning. Yes. Dirita Danay, sige, grita Danay, go. Sige, great ko, Anay, ni si Kuano, si Jack Balaan. Nasyo. Si Jack Jack Nasyo, Ah. ang taong palaging nawawalan ng pitaka.
Oo, nambal mo na siya sa ako. Oo, na Yes. siya. Laging nawawalan ng pita. Kamusta ka dyan? Kapa-injection ka na. Ara na guro Dapat pa-injection ka na. Kaya Yes. isa ikaw sa mga vulnerable sector. Correct. Kapag bakuna na tayo na. Ha? Bakuna na tayo. Bakuna. Yes. Patay ka na. Patay kung patay. Hindi Alam ka ko, man na mapatay. Mabakod kapag ginagani. yes. Batok sa COVID-19. Anong patay na? Kalain. Nakibot ang sambal. Good morning, Madala Camila Alit, Mayang Aga. Ma'am Gina Sulgon sa may Valladolid, no? Dalid-dalid, yes. Oo. Ang mga kamusta mga kapahuan, tada? Yes. Yes. Salamat kid. Of course, kagawad Monico Prudente kag Ma'am Mercy Prudente dira sa barangay Nanunga sa Banwasang Hinigaraan. Okay. Diri nakita sa aton sining balita Special Action Boy mga senyales, mga signs nga ang isa ka tawo na insecure. Especially sa imo. Baw. Oo. Insecure sa imo bala? Aha, Hindi okay. yan sa imo, yan generally. Hindi, Insecure sa example akon. bala, insecure sa imo, insecure kay Action JM, insecure sa akon, naman na. Kung una, Action Boy. Kilala ko na. Ha? Sige lang. Sige lang bala, maka yes kay karon. Kung may aras ang good news, parte sa imo, Action Boy, plinastic na siya, nga doon nalipay siya para sa imo. Nagatumba-tumbo pa na siya. Oo, pero Yes. pero ang iya matagali ang sululurip na isang Tanglas bawaw. Oo, kaya hindi mo na yan syempre ma-notice. Kita syempre ara ka sa peaks ng imong happiest euphoria. emotion. Euphoria. Tapos di ang mga palibot mo, yung mga friends mo makikita, ay, pati-pati ka man sa palakpakingina nga, grabe, itong surip sa matay nga do. Correct. Ginsapian. Amo na bala, ala, congratulations! Gamo na. Sige, be. Amo na, palapit na kami sa camera. Congratulations! Kangayan. Kaya nakabili na. Teka, mungkin na sa daw kakakayan kasi nakakita daw pero may mo na ginihi. Wow, grabe ka. Kaya bala genuine, yung lang akong heart nga Ika, happy ko sa may achievement sa iba. Hindi kaya plastic lang. Hindi lang kayo plastic. Genuine kaya nga plastic. Kalain, nag-level up again. Na, congratulations! Oh my goodness, you're so great. Sip, come on. Hawa mo na vlog. Ako na siyang next action boy. Kay, kung may ara ka sang achievement, example, be, na-promote ka. Insecure ng tao sa imo kung balon ka nga, uy, congratulations, lain gid man akong crush ka ni sir. Ano man yung labo? Amo na yung action Ano man boy. yung labot? Kag may labot, gid. Yeah, kay bet kaya ni ma. Ay, nang congrats gida na promote. Dasig si mo promote ba ano abi kay bet ka ni ma'am. Ay, ano na iyahaw? So, favorite pa nga ni Mami ang cake, ya. Oo, tapos pero mo siya dani na. Sila dala. Nami kabalo si sir. Ano promote ko si sir daan chick boy gina. Ay naano ko yung magkadto sa opisina, nagatupis ko yahaw. Go bra ko isang trabaho ko. Amo na Ay, ano nagkakaladagdag. Kaladagdag naman niya ma. Inaano nang iwan. Kaya naghalog siya, oh. May mga cellphone mo kakaladag. Oh, wala pala nagdag ako cellphone. Tabo sa imo man. Amo lang na siya tanong kagawa sa ano. Huwag ka lang yan ka pabakuna. Kulangan isa bakuna. Oy, bigo ko, Jose Johan Guy Manyoso. Good morning dira sa imo. Sige. Kay, sa ang next action boy, samtang kuno gina-enjoy ang iyang ang imo nga success example is Rihanna ka mo. Na simple lang nga bagay. Ay no kabakal ko to balaluti amo niyo nung ni kapanyaga ka mo. Gulpi lang siya mambal. Ay ligad baladay nakabakal man ko to sang Mayara man siya. Lote nga may ano na yaday, may building na yaday. Grabe to bakal ko 3.4 to yaday. Pilagi mo yaday. Piliin mo yan na. Mga tao nga insecure, black action boy. Nga, hindi ka bala mamati lang bala, mangin happy sa achievements ng iban. Amo na sila mga tao nga hindi sila happy sa achievements ng iban. Yes. Amo na ganyan ang bal kong isulit. Amo na, isulit ko lang gani. Kung Hindi ako- ma-emphasize. Kung ang ako niya, kakadagdag. Ikaw yung gina ka mag-isulit. Pag wala ko nag-greet niya, good morning kay Kagawad King Romines. Sa hinubaan, support ko mo na, kay Kagawad. Gira, barokar. Ano na. Nara, tabla sa duwata. Sa lain nga kalibutan. Abi, kabalata ka istorya kagina mo. Gani man. Wala nag-coincide ang aton ng mga thoughts and mga ano naton. Kaya pag abot ko bido kasako man sa imo doon, hindi ko maintindihan ang ginahimo mo. Yes, oo. Ang next action boy,
ginahungod niya nga may mag-bad advice balahaw sa imo. Okay. Para syempre, gusto niya nga lugmok ikaw. Ganda yung natabo sa imo, day. Nya kay nga kunda nga nubyo to bala nga Inaway kami. waysa kaasa kaabot pag amuni. Biyai. Bayai dayon day. Diyo na sa dayon action boy no. Biyai, no? Oh, labi na Amo na nga mga advice siya. Oo. Hindi siya maka-advise bala nga kasi day may mga ano man kasi nga daw so sa bala may mga time na nga sako man na sila na hindi na mamon. Iya, diretso na Diretso na. Ya biyahe. Biyahe dayon na no. Sige kamo nakagwanta man. Tapos pagkatapos ang pila ka nga binulan Sila nga. nag-open yung duwa. Oo, sila. Amay ang bali Dennis gani ang bali. Congrats Marie, kay ginkasal na kamo. Pagtalikod gali iya ho kun waay kami nag-break, ako man nataning inpakaslan niya. Sakto ged. No action boy no. May mga mo ginay. Salamat ka ginbulagan ko na. Kung wala ko nang inbulagan, like ka mo kapakasal nga duwa. Amo na siya mga tao nga mga insecure. Nagantada. Bala ka dra. Ang next action boy, ginasunod ya ka sa tanan nga bagay. Manotice mo ang diskarte mo sa imo trabaho. In case office mate mo siya, pwede man nga kung hilig ka sa amo nga sports, hala dira man sa gulpi na lang ni siya naghilig ni sa basketball ha. Gulpi ka Gulpi man sa naghilig sa basketball nga 4'9 malan ning height test. Nakalain, hindi pwede nga fan lang siya, katanaw lang. Tapos fan ng labi ko gambang gidya. Oo, tapos ang balon mga example ni puro ga dress ka ay lang naghilig siya sa dress nga dugin lupot ni do pusog man ning iya nga do ibos daw ibos sa mag-dress dogin putos nga ibos. Dugin putos ang ibos na dogin putos nga ibos man ning laos nag-dress man sa yaman. Oo, tapos yung color blue pa sa kundi do gasol sa iyo. Kalain, tayo mga amo na action boy, mga signs of insecurities na sang tao. Mahilig man siya mag-white. Okay, pirmi, si ko nag-white niya, ga-white man sa pirmi, tapos kaluan niya pa pula. Oo, daw palito, ang sura ng puspuro. Kalain, tapos ikaw kung tao, yabi puti, tapos nag-green siya, ito yung na-insecure siya ito. Nagsige, ang akong favorite color green, gulpi yung favorite color green, suksok sa green, ang iya panit, kay itom do puno. Do puno. Kay green kag brown panit. Sige lang ha. Amo gina action boy. Kag damo pa di iban, i-continue ta na sa Saturday kay wala nagikita sang oras. Ate sige happy birthday lang sa kay birthday di ginabana niya. Happy birthday kay Francisco Defe. Yes. Happy birthday to you. Duwala na ko gana magkanta pagkita ko sa insulat ni Sir Henry. Okay, standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Artay Hopon, ang inyo naman rin ang news team. Action Eden Abos. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon